Gin-athag sa isa ka abogado nga wala sang violation sa pag-ilihir kay Senate President Francis ukon kay former Senate President Francis Escudero bilang presiding officer sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte nga nagsugod na kahapon nga adlaw. Kasunod ini sang pagkontra sang mag-utod sa minority bloc sa Senador Alan Peter Cayetano kag Senador Pia Cayetano sa pagbutuhay kag pagpili kay Escudero bilang presiding officer nga suno pa sa ila isa ka paglapas sa konstitusyon. Sa Division Bombo Radyo kay Attorney Rodel Taton, Dean sa Graduate School of Law sang San Sebastian College Recoletos, yagin pahayag nga wala sang anuman nga paglapa sa pagpili kay Escudero apang kung nagtambog lang kuntani ang iban pang miyembro sa minority bloc sa caucus nga ginpatigayon antes ang unang adlaw sang trial kuntani inaatagan na mga miyembro ni Senador Alan Peter Cayetano sa matabo. Suno pa kay Attorney Taton, dapat nalikawan ang pagka-delay sa pagtalakay pakuntani isang iban nga isyu na hanungod sa impeachment trial batok sa Vice Presidente. Suno pa sa iya antes ang impeachment trial, dapat na diskusyonan anay ang mga procedural aspects antes magpungko ang Senado bilang impeachment court agud maghang panay ang mga ini sa proseso. Dugang panitaton ang caucus importante agud may baluan kag masunod ang mga proseso sang korte. Ginpunto man sini ang magkapila ka beses nga panawagan ng Cayetano sa due process nga sila mismo wala man nagasunod sa dapat himuon sa mga ini bilang senator judges. Sunod pa sa abogado, hindi dapat pagpadugayon ng impeachment proceedings bango na mga senador bilang impeachment judges mayara sa katungdanan nga usisaw na mga ebidensya kag ipatuman ang ila responsibilidad santo sa kung anong nakasaad sa lahi. Nagpahnumdum naman ini sa publiko nga dapat mangin maalam kag responsable nga mga viewers kag observers agud malikawan ang sala nga pagbaton sa impormasyon hanungod sa impeachment trial batok sa Vice Presidente. We have to understand their role as senator judges here. So if the caucus is called for purposes of procedure, and I think they really have to discuss that first, before they even sit down in the plenary to discuss the issues, because dapat they must be listening to the prosecution and the defense, and if ever they wanted to ask questions, they can ask directly to the party. I think for the meetings, caucuses that they are doing, because I think the purpose of the caucus is very important, so that the procedural aspect as a court should be dealt with, and also they will not appear to be disorganized, they will not appear to be violating due process. Disappointing to hear like Senator Cayetano talking about justice, fairness, due process, and all that when they should have attended the caucus in the first place and ask their questions from the very start, and at the same time do not derail the process. Ang kabayang sang pagpatag ni Attorney Rodel Taton.